Ining Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Pebrero 27. Councilor Saison, ginpanginwala nga may dugang alon ang Bacolod. Isa ka anay pulis patay sa pagpaniro sa Bago City. Isa naman kaido sa Murcia, biktima sagpang pang-injure target. Senior citizen patay sa sunog sa Hinigaran. Kag sa good vibes, mga IDP na tudloan sang bagong skills para sa income samtang yara pa sa evacuation center. Initran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may isa na naman kaido sa Banwa sang Murcia nga biktima sang pagpang-Indian target. Wala pa man makilalang persona sa likod sang pag-Indian target sa aspin nga si TikTok sa Hacienda Puya sa Banwa sang Murcia. May isa naman kaido nga biktima na naman sang kasubong man nga krimen. May panibago na naman nga kaso sang pag-Indian target sa ido sa Banwa sang Murcia kahapon. Ang insidente ang natabo naman sa Barangay Kaliban base sa post sang animal advocate nga si Carla Zamora Dayon. Sunod kay Zamora, mga alas 7 sang kagabi sa nadiskubrihan ang natabo sa ido nga si Bulldog. Subong adlaw, gindala na sa vet si Bulldog para mabulok. Sa number 9, tigayon na nga na-restore ang water supply sa mga 4,000 ka mga pamalay sa San Carlos City matapos nga makaayo na ang Medina Water Treatment Facility nga naguba bangod sang baha sang Domingo. Ugaling sa pagkaguba sang transformer, apektado naman ang water supply sa northern nga bahin sang syudad. Ginsiling ni Joe Recolex Alingasa, ang City Disaster Risk Reduction Management Officer sang San Carlos City, nga Miyerkules ang hapon nangin normal na ang tubod sang tubig gikan sa Medina Water Treatment Facility. Pero Martes ang hapon, nagka-problemang supply sang tubig sa norte nga bahin sang syudad tugas ang paglupok sang transformer sa Barangay Punaw. Ining nag-apekto sang supply sang tubig gikan sa Bujawe Pumping Station. Isa ini suno kay Alingasa sang major source sang tubig sang syudad. May generator man nga ginagamit og galing hindi makasarang sa pag-power sang apat tanan ka mga pumping station. Mga pila na ka-residents ang affected? Ining Bujawi, actually, prior to Medina, Bujawi was really the biggest source of our water. Siya gina ang pinakadako other than the deep wells that we have. So, more or less, ma'am, it's the same with Medina, actually. 4,000? Nga 40% niya nga source man. Sa number 8, isa ka balay ang ginransak sa wala makilalaan nga kawatan sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod. Wala na sang naabtan pa nga mga pagkabutang sa sulod sang balay ang caretaker sang pamilya Gregory sang maabtan nga ginsulod sa mga kawatan ng ila balay sa Barangay Pahanukoy kay ina sang kaagahon. Bukas naman ang gate kag pati na ang nakalak nga portahan sang balay. Nagwa sa pagpangusisa sang katapos ang Police Station 8 nga wala sang tawo ang balay sa matabo ang pagpangawat. Ginkaka sa wala makilalan nga persona ang jealousy sa bintana agod masulod ang balay kag makuha ang TV kag iban pa nga mga electrical appliances pati na mga baso kag pinggan, kurtina, LPG tank kag iban pa. Makaduwa na ini ka beses ng kawatan ang mga balay. Nagapangabay karon ng tag-iya sang bulig agod makilalan ang responsable sa pagpangawat. Sa number 7, 300 ka mga solo parent beneficiaries ginapaabot magabaton sang tig 12,000 nga ayuda gikan sa syudad. Sa Marso 4, magasugod na ang DSSD Bacolod para sa payouts ng cash assistance para sa mga solo parents sa 3rd floor sang SM North Wing. Ginpahayag ni DSSD Head Richelle Verde Prado Manga nga may masobra sa 600 ang nag-apply para sa financial assistance sa nagkalain-lain nga barangay sa syudad. Pero gina-validate pa nila ang iban pa nga mga application nga sarang mag-qualify sa tag 12,000 pesos nga ayuda. May pondo nga ginpaid ang Bacolod para sa kuntani 1,500 ka mga beneficiaries sa financial subsidy paagiman sa
sa Expanded Solo Parent Welfare Act. Pero madamo ang wala makapa-validate kag kulang sa mga requirements nga kinahanglan para maka-avail sang benepisyo. Nga aming mga wala na qualify kay ang gin-require sang Republic Act 11861 or ang Expanded Solo Parents Welfare Act is dapat minimum age earner no ang aton nga beneficiary. So amo na siya. Plus of course nag-intake kita kay part siya sang assessment. So may iban man no wala sila na interview, pag-validate, wala sila naka-kadto. Sa number 6, abang lingkod party list kag Uswag Ilonggo ang duwa sa 34 ka mga party list organization ang natalana magbaton sang notice gikan sa Commission on Elections may kangtanan sa pagsupak sang campaign rules. Ginsiling ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia sang Miyerkules nga magagapagwa sila sang notice sa 34 tanan ka mga party list organization. Suno sa COMELEC, ini silang may sala nga mga say sa campaign materials. Hindi man environment friendly kag napahamtang sa mga lugar nga hindi ginakabig mga common poster areas. Ginsiling ni board member Manuel Frederico ang first nominee sang abang lingkod party list nga wala pa sang notice nga nabato ng iya nga talatapan. Mas maayo kung ma-identify ang lugar agud to ila man makakas ang mga ini nga mga campaign materials. Sa iya nga bahin ginasiling man iko nga wala man sila nakapamutang sa mga ginadumilian nga lugar. Kung mayara man base ini ang gikan sa ilang mga supporters nga mahimo man nagsunod lang sa iban. Suno kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang mga election officers nga nagpatigayan sang Operation Baklas ang gina-require mag-obra sang report kag mag-send sang notices sa mga may pagsupak. Kung ang kandidato makabaton sang notice suno kay Ananoria, dapat sabto nila ang natungdan nga notice kag may 3 sila ka adlaw sa pagkakas sa mga campaign materials. Ang kapaslawan nila sa pagbuhat sini sarang mangin basihan sa pag-file sang election officer sang disqualification case batok sa ila. Kung hindi nila ma-remove, then that's that time, I think ma-file kami o inang complaint. Wherein, ang election officer mismo ang complaint. Yes, but they have to reply. May mga election officers nga nagpadala niya. Or I'm not at liberty man magamba kung sino. Kaya wala pa kung ewan pa na consolidate. Pag in-identify nila ang mga posters na ginambalan nila illegal kag kami nagtakot, personally ako nagtakot, kuhaon ko na. Kung ma-identify lang nila, kung di na siya na yun. Sa number 5, solar farm project sa Barangay Granada ay gaduso ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa konseho. Interesado ang Vivant Energy Corporation nga maglisang 70 hectares sang nga duta na nabakal sang syudad sa Barangay Granada. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga paagi sa ginaplano nga lease agreement nga nagalabot sa 30 million pesos sarang na nga mabayaran sang syudad ang interes ang nautang nga 4.4 billion pesos sa bangko. Ganing igaduso niya ini sa konseho sa tuyo man nga mas mapasiguro pa ang power supply kag mabuligan ang mga electric jeepney drivers kag operators sa palaabuton. Sa 70 hektarya nga solar power farm sarang ma-generate ang dugang nga 70 megawatts nga supply. Ang dutang kabayan sang 75 hectares kung sa diin ginaplano itukod ang bag-o nga public cemetery, BGMP facility kag ang pinakadako nga animal shelter sa pungsod. Pero ano na to ito, almost settled na ang commercial terms, no? Ipadala sa council for their approval. Sa number 4, isa ka senior citizen na napatay samtang duwa naman ang pilason sa nagluntad nga sunog sa Banwa sang Hinigaran. Napatay ang isa ka senior citizen nga lalaki sa sunog nga nagluntad sa Pantalandaan, Barangay 1 sa Banwa sang Hinigaran, Miyerkules sang Kaagahon. Sa inisyal nga report sa Bureau of Fire Protection ni Hinigaran, ang biktima ginkilala sa kay alias Jose, 87 anyos. Nagtingwa pa kuntani ang mga kaingod nga salbaron ang senior citizen apang nagdako ng kalayo kag wala na siya makakuha pa gikan sa nasunog na balay. Samtang nag-angko naman sa mga paso sa lawas ang mag-iloy nga nagapuyo man sa mga balay. Naglabot naman sa 90,000 pesos ang balor sang kalitan sang sunog sa duwa ka mga pulian.
Sa number 3, isa kanay pulis patay sa nagluntad nga pagpaniro sa Bago City. Patay ang anay pulis nga si Rinaldo Bernil matapos nga ginpaulanan tiro sa wala pa makilala nga mga persona sa Taytay sakop sang Purok Michelle sa Barangay Dulao sa Bago City kainas ang aga. Si Bernil ang sa karon nagatrabaho bilang head guard sa Manukan sa Bago. Sa inisyal nga investigasyon sang Bago City PNP, bago lang gid nakatapos dulong sa eskwelahan sa iya nga bata ang biktima kag pagkalabot sa lugar sa insidente. May 5 ka persona nga nagbalabag sa iya alagyan kag ginpaulanan siya tiro nga nagresulta sa iya kamatayon. Nakuha sa lugar sa insidente ang 16 ka mga baseyo sang 5.56 mm, 9 ka mga baseyo sang 9mm pistol kag isa ka live ammunition sang 9mm. Sa subong ginaibalo pa sang kapulisan kung anong motibo sa pagpatay sa biktima. Si Bernal ang ginatudlo suspect sa pagpatay man sa isa ka pulis sadtong 2015 sa Banwa sang Ibi, Magalona. Nakaagi man siya assign sa Silay City PNP. Sa number 2, may 1 bilyon ka pesos nga pondo ang kinahanglan para sa gina-propose nga permanent evacuation site para sa Canlaon City kag sa Banwa sa La Castellana. Sunod kay Regional Task Force Canlaon Head Raul Fernandez, ang Canlaon City mayara sang proposal para sa permanent evacuation site para sa 35,000 nila ka mga pumuluyo nga apektado sang bulkan Canlaon. Sunod kay Fernandez, ang proposal nagasiling nga magagamit ini sang container vans kag iga pahamtang sa barangay Binalbagan sa mga syudad nga may 15 kilometers nga may kalayoon gikan sa summit sang bulkan. Ining mag-accommodate sa mga apektado nga pumuluyo sa kada may pagsaka sa alert level sang bulkan. Ang proposed permanent evacuation site ang multi-purpose man nga sarang magamit bilang venue sa mga dalag kung pagtililipon kaangay sang jamboree suno kay Fernandez. Kuntigan nga maaprubahan ini sang National Task Force para sa Canlaon nga gintukod sang presidente ang mga plano ang ipatuman man sa Banwa sa La Castellana. Suno kay Fernandez, hindi maglayo ang kadamuon sa pumuluyo nga apektado sa La Castellana kag Canlaon City. O galing, wala pa sang lugar nga na-identify ang La Castellana para sa permanent evacuation site sini. Bangod ang damla ginduso nga site sa Barangay Manghanoy, ang hindi pwede kay sakop pa ini sang danger zone. Suno kay Fernandez, dapat nga tigayon makasecure sang site ang Banwa nga may certification gikan sa PHIVOLCS kag sa Mines and Geosciences Bureau na nagapasiguro nga safe kag aprobado ang mga site. May 84 naman tanan ka mga pamilya nga yara sa 4-kilometer permanent danger zone sakop sang Canlaon City kag La Castellana ang pangitaan sang permanent relocation site. Ang National Task Force na ang magapangita sang pondo para diri. I'm talking about yung permanent evacuation site. No, ang kanya nga is 500 million. No, yung parang mga container funds siya, yung smart city. So gagawa siya ng parang community, no, ng mga ng housing units made up of container van, yung 40 footer, 2 patong siya. So ang initial na na estimate niya is aabot siya ng 500 million. So, yun na lang yung sana gagamitin namin na model for La Castellana. Kasi halos pares naman sila ng number of affected families. Kag sa numero 1 nga balita subong adlaw, PPP project para sa Bacolod Command Center project aprobado da sang konseho. Pamuno sang Committee on Finance ang konseho, liwat ka nagpatag nga hindi kinahanglan sang syudad sa Bacolod nga mag-loans para sa 2.1 billion pesos nga digital infrastructure project. Yari ang report. Sa Oktubre, ginapaabot nga mahuman ang Phase 1 sang construction sang Command Center project sa Bacolod DRMO sa Barangay Takuling. Sa tion nga matapos ang pagtukod sang building, ginapaabot ang pagpatuman sang High Data Infra Corporation sang Build, Transfer and Maintain Agreement sa idalom sang Public-Private Partnership upod sa Bacolod LGU. Ang PPP project ang aprobado na sang konseho. Sa idalom sang kasugtanan, iga-install ang hindi magdubo sa 150 ka mga CCTV cameras kag mga intelligent lamp poles kag iga-manage siyang main proponent ang Digital Command Center.
Ginpatag ni Councilor Thady Saison nga pamuno sang Committee on Finance ng Konseho nga hindi kinahanglan mag-loan sang syudad para sa kapin 2.1 billion pesos nga command center project. Actually, this is not a loan. No? This is, kung imo lang taon, nagkuha kita sang service, sang serbisyo sang isa ka kompanya, which we will be paying in installment in the next 10 years, pero we get services out of it. No? Ang loan niya, parehas niya sang aton nga gin-avail nga loan nga 4 billion, nag-apply tayo sa bangko, kag ginbutang tayo sa certain programs and projects ang no, using the loan. Iniya, sila niya ma-advance unay. Nakasaad sa kasugtanan nga magalawig sa napulo ka tuig nga ginakinahanglan sang syudad nga magpain sang kapin 200 million pesos nga pondo para mabayaran ang proyekto kada tuig. Mabayad after each year kung ano ang agi nila, may corresponding ibayad sa ila. No? So this is not a loan. That's why na ni gani requirement for what we call that, for the Bureau of Local Government Finance. Kaya hindi siya loan. And again, I want to reiterate, this has passed through the PPP. The scrutiny of the PPP Center sa Manila. Ang Centralized Command Center Project ang nalakip sa mga priority programs ng syudad para sa ginatukod nga Super City, kundiin magasandig ang Comprehensive Geographic Information System nga makapadasig sang government transaction kag processes, emergency response, kag magapabaskog sang peace and order. Kag sa good vibes, pagpananom sang utan kapag himo sa mga rug kag molo balls, ini sa karon nga ginakasakuan sa mga internally displaced individuals o kon IDP sa evacuation center sa La Carlota City. May report si Romeo Subaldo. Las 9 sang aga, masako na sa pagduko-duko kag pagtahi-tahi sa mga tela ang ini nga mga iloy. Mga taga-gintubdan sila sa Barangay Araal sa La Carlota City, kag subong, temporaryo nga nagapuyo sa La Carlota Elementary School South 2 matapos maglupok ang bulkan kanlaon sa tong Disyembre 9, 2024. Sa tuanay, tapos kaon, nagatulog ukon, nagainistoryahanay sila. Subong, masako na sila sa paghuman sang ilang mga ginahimo nga rugs kag pot holders. Si Melba Tenerife, manugbulak kag sa tuanay nagaganar sang tag 6,000 pesos kada semana gikan sa iyang mga anthuriums. Subong, diri sa anay nagaganar sa rugs. Bisan paano, nalipay si Melba kay may income siya sa gihapon. May ginakasakuan siya kag may bag-o nga natun-an samtang yara sa evacuation center. Tapos kaon, may igda-igda. Iro istorya. Amo na. Subong ya, amo na ni ginakasakuan. So, gadali ka makatapos kaon para makaobra ka naman. Na-enjoy mo man, yung may amo ni. Enjoy ka gidya kay gusto mo tapos. Extra income. Oo. Kasi isang gamay lang bala kung may ara ka man gina income mo. Oo. Pero may pulos yung pagpumpo mo. Kay good balay niya si Rona Sibor. Amuman sini ang ginakasakuan ni Rona. Sang una, wala siya sang ihibalo kung paano inihimuon pero subong sa isa ka adlaw makahumana siya sang isa ka rug. Lang isang may nakatuon ko na may income. At sa puli ka sa gintubdan, May dugang income eh. Kasi paano may grabe kitaan. no. Ini man ang ginakasakuan sa iban pagid nila nga mga kababainhan gikan sa ilang lugar. Ang mga sadto nagatrabaho sa pavilion kag registration para sa mga nagasaka sa mga busay sa gintubdan, amo ni anay ang ginakasakuan. Sunod sa kay Angie Hilongo, ang pamuno sa City Social Welfare and Development Office ng La Carlota, luyag nila nga may mga ginakasakuan ang mga IDP. Luyag nila nga bisan paano may matun-an ini sila nga bag-o nga mga skills. Ang mga rugs, ginabakal sa ila sa tag 50 pesos ang bilog kag 20 pesos naman ang pot holders. May naga-order na sa ila. May mga adlaw naman nga molo balls ang ila ginahimo. Actually, nag-gain na sila, nag-profit na sila, and then out from their income, inabalik anay ang sa state capital, ang kapital nila, and then ang ilang ginansya mo nang ginatunga na sang Profit sharing sila. Yes, so profit sharing siya ang guwa niya. And then amo naman na ang recycle nila tong na ibalik nila sa ang state capital. Amo naman na siya ang revolving fund nila.
Sa main nga evacuation center naman sa syudad, masako ang mag-utod nga Villaras sa pag-atipan sa natpatubo nila nga mga utan. Halin sa Pechay, tangkong kag okra ang napatubo nila sa sini nga mga plastic containers ng tubig. Sa sini nga pamaagi, maidog-idog lang nila ang ilang mga pananom kung kinahanglan. Suno kay Richard, ang pagpanguma ang nagbuhi sa ila sa araal, subong inisag ihapon ang magabuhi sa ila. Wala na kami dapat nanom to kay amo na natabo sa bulkan. Ito sir ang obra naman sa bukid mo ni nga obra. Kay pigado kami. Pinadumdum naman nga amo naman na pangbuhian sa bukid mo. Wala pa man ma-harvest ang iyang mga pechay, reserved na ini. May nagahulat na nga mga customer. Kulang pa ganyang iyang mga natanom nga utan pero willing to wait man sila kuno. Para sa ila, bisan niya sa evacuation center, wala nagakahulugan nga magpahimunong sila. Pwede sila sa gihapon maka-income. Wala man sila makahibalo kung saan sila makapauli pero bisan paano, miyara lang anay sa makuhaan sang income nga ipabalon sa ilang mga estudyante kag sila pagpauli, may bag-o na sila nga ihibalo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagantes kita magtakop, tamyaw taton ng mga live viewers sa Facebook kay Sir Andre Tahonera, mayong hapon sir, kay RF Diamond, kay Ma'am Nene Jose sang Talisay, kay Sir Nene Grande sang Integrated Farm sa Barangay Inulingan sa Moises Padilla, kay Jemema Danuka watching from Japan. Good afternoon ma'am. Jubeya Janala sang Baguio City, kay Oscar Alejandrino, mayong hapon man sa imo sir. Benedicto Danilo, may pa-shoutout sa mga taga Mangrove Village sa Dakotan, Jutay sa Silay City. RH Tata, mayong hapon. Romel Galio, Lindol Sunyo, Mirna Clavel, sa Payao, Binalbagan. Subuman kay Sir Hearty Napano, may pa-shoutout sa mga taga Barangay Pandan sa Banwa sa Pontevedra. Subungman siya sini nga bata nga si Gideon kag si Hope. Kay Sir Virgilio Alberio, mayong hapon Sir. Gloria Bantigue. Kagamayad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.